Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Las 4:57 Action Radio Philippines Standard Time. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Hey! 58 minutos nakaligal sa takna ng alas 4 Action Radio Philippines Standard Time. Sa lawat Bacolod, Pilipinas, Koto Balabutan sang signal sang Saringa Waragwagan. Mayong hapon na naman. Biyernes sa karon, unang biyernes sa ikaduwang bulan sang tuig 2020. Amo ning bulan sang Pebrero nga may 29 lamang kadlaw. Tuig ini nga medyo masubo sa mga tawo nga nagasaulog sang ila kaadlawan sa pitsa 30 sang Pebrero. Tangod subo nga tuig mga kaaksyon, hindi sila makakita sang siring nga pitsa. Tangod halin sa 29. Ang kalendaryo magalukso na yon sa Marso 1. Lantawa, ano ba lang kalendaryo ho? Hasta lang sa pitsa 29. Di ang mga kaaksyon tanga may birthday, Pebrero 30. Why ka mo gali birthday sa mga tuig eh? Masaling ka birthday. Adlaw sa pagkabunag. Di paano ka makasaulog na kayo ay Pebrero 30? Una sa balita, una sa aksyon. Pero ang iba na, nagasaulog na lamang sa mismo Pebrero 29. Ang iba nag-celebrar sa pitsa 1 sang Marso. Kung magtupa naman ang Pebrero sa tuwing nga ang iya adlaw tub-tub lamang sa 28, lain pagin niya. Mag Pebrero 28 lang ang adlaw mag-aksyon, subo-subo sa mga nag-birthday naman. Sa pitsa 29, pati na ang 30. May 29 o kung 30 man ang petsa sang Pebrero. Ang importante, buhi kita. Kag may mapagsik, nga panglawason, wala sang masakit o kung balatian. May problema, pero ti gamay kag maresolbar lamang. Bisan wala sang unod nga kwarta ang wallet kag bulsa. Basta upod ang mga pinalangga nga miyembro sang pamilya. Kag damo amigo, damo pa amiga. Una sa balita, una sa aksyon. Pizza 7 kita subong sa bulan sang Pebrero, una ini nga biyernes. Sa nga bulan sang Pebrero,
Ano ba lang istorya nagtatak sa maragta sa Pilipinas? Istorya pinili ay istorya eleksyon kag eskutinyo. Amo ni nagtubsok sa listahan sa nga Pilipinas sa sining nga bulan kag petsa. Nakahibalo bala kamo mag-aksyon nga Pebrero 7, 1986. Bot sa lingon sukat ika 34 katuigid sa mga adlaw sang ang Commission on Election kon Comelec nagpatigayon sang presidential kag vice presidential snap election. Explicar ko ni karon ko nanong ginatawag nga snap election nga amay snap pasaya. Snap election. Amo ni sang pinili ay gidapatigayon mas temprano, mas una sang sa original nga nakaschedule. Sa sining nga eleksyon makaksyon nagbalbalanay ang mga kandidato nga sanday ang sadto incumbent President Ferdinand E. Marcos, ang tandem niya bilang kandidato naman sa pagka-vice presidente si Anay Senate President kag Foreign Minister Arturo M. Tolentino. Dumduman nyo de? Marcos Tolentino nga tandem. Ang ila sa nga kontra Mrs. Corazon C. Aquino bilang presidente kag Anay Senador Salvador H. Laurel bilang vice presidente. Si Aquino temo ning oposisyon nga kandidato kag balo sang Anay Senador nga si Benigno S. Aquino Jr. Naging tiro patay sang mag-abot siya sa Manila International Airport Agosto 21, 1983. Ang natabo una mga kaaksyon, ang batasang pambansa nga sadto kontrolado sa nga mga Marcos nagproklamar sa ilan ni Marcos kag Tolentino nga amo ang nagdaog sa presidential kag vice presidential election. Nasa balita, nasa aksyon. Pero ang mga miyembro sang oposisyon nagkontra nagpamalibad sa pagbaton sang resulta sang sining nga pinili ay gintawag nila ang resulta gindaya. Si Cory Aquino kag iban nga leader sang oposisyon nanawagan sang pungsodnon nga protesta kag civil disobedience bato kay Marcos. Ang mga Filipino people, lakip ang mga lideres sang simbahan, nagupod kag nagsuporta sa panawagan ni Cory. Nagdugay sang pila ka adlaw ang protesta. Bata patas ni. Pero dumduman tara ni. Ining pulo protestas Manila ni. Ang protesta nagresulta ini sa pagpahalin kay Marcos kaga pagbutang kay Aquino bilang ika-11 nga presidente sang Pilipinas. Pebrero 25, 1986 pagi sa ginatuwag. Ano gani? Balaan nyo ay People Power Revolution. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang theme song to nga magkaisabla, amo gito nagpadumdum sa ato sa ring People Power Revolution. Ano ang historya? Amo ning istorya magka-aksyon nga nagtatak sa nasalintanas maragta sa Pilipinas. Istorya ini nga kalabaran nga mga tawo o kung tinuga diri sa Pilipinas, wala na tana nagasapak o kung nagakalipat na. Labi na ang mga pamatanon subong, anang ginatawag lang nga ulihing tubo. Ang opisyon nila siri barkada kag inom, lagaw kag lakwatsa, Facebook, cellphone, kag hampang sang Mobile Legend, ML. Bisan pa nga nagalilibat kag nagamuludlo na mga kalimutaw nila, bisan pa nga nagaliniwang na, basta makahampang laman sang ML nga ni. ML nga makapabuang. Nasa balita, nasa aksyon. Ang mga istorya sadto nga nagtatak sa pungsod Pilipinas nga maragtas, ang kalabanan makahatag biya sang inspirasyon kag mahalandigan. Pwede nga mahimo basihan kung paano kita makabulig sa ato sa nga nasyon.
Kakon paano ta ma-resolbar ang mga problema nga nagapalibot sa pungsod sang Pilipinas. Inyo ka-aksyon, aksyon na Marlon Hedobaya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Dari kita sa mga nagapanguna nga Pangulong dinala, no kita sa bahin sang balita lokal. Una sa balita, una sa aksyon. Ay, sorry. Ay, nangayo pasaylo. Nangayo pasensya. Nangayo sang kapatawaran sa publiko, sa mga Katoliko, pati aglipayan, pare kag lideres sang simbahan. Ang balita nga si Pastor Christopher Gayuba, pagi siya sa naging upload nga video sa Facebook niya. Akon sa Facebook account niya. Nangin masubo ang guya nga nagapangayo sang pasensya. Bangod siya sa naging himo nga pagtapak-tapag, paglasak-lasak sa imahen sang Santo Niño. Gin-record ang video, kagin pakita sa publiko. I am sorry. Daw kaangay lamang ini maka-aksyon sang pagpangayo man sa ito pasensya baya? Di anay Presidente Gloria Macapagal Arroyo, dumdumanyo, bangod sa Hello Garcia political scandal, I am sorry. I am sorry. Si GMA ito ya, nililigad pa niya mga tinuig. Di na ngayo si GMA pasensya. Tiyang pastor na ngayon pasensya. Ang pagpangayo sang pasensya sang saring pastor, hinihimo matapos nga hindi na mapunggan ang naga-renagasa, nga reaksyon, mensahe kag komento. Kag may paman nga balbal sa mga tao eh. Una sa balita, una sa aksyon. Mandaw ka pinasahi. Ang pagpangayo sang pasensya ay sa lamang sa maayong atikang nga dapat himuon sang tawo nga para sa kalabanan nakasala. Kagkabay nga ang mga tawo nga nakabati siri batonon man ang ginapangayo nga kapatawaran. Ang leksyon lamang o galing, hindi gid magpadaso-daso, hindi magpadali-dali, kag hindi magpahinali sang inyo sa naginabuhat. Pinsara anay sang isa hagatos kag kung pwede pa lang, pinsara isa klibok beses. Gamita ang pinsar kung utok antes desisyonan. Bangod mabudlay kag siyado gid kabudlay. Bawion ang ginapangbuyan nga tinaga kung nahambal na. Kung sa mga tinagalog pa nga lengguwahe, mahirap nang magsalita ng patapos. Una sa balita, una sa aksyon. Ang pagpasensya sa tao hindi mabudlay, pero ang mabudlay amo ang pagpanas sang kasakit kag kainit sa balatyagon sa mga tao. Kabay pa nga wala na sang sinuman nga maghimo sang pariho siriya. Pariho sang inhimo sang siring pastora. Kag kabay nga untatan na ang paglaslas aya sa mga komento kag reaksyon. Bangod, nagpangayo na gani sang pasensya. Una sa balita, una sa aksyon. Ano pagkadibal siring nga balita sa bahin sang lokal? Ultimatum nagtakop na. Ang kampanya batok sa makrabagtik utok nga ilegal nga droga labi na ang ining Shabus Bacolod. Balbal sarado na, hindi lamang ginhugtan kag ginpasangkad, kundi wala ginauntatan para ang mga bungol nga ilegalista maubos si Od, maubos si Kop, maubos pusasan kag malupot sa prisuhan. Una sa balita, una sa aksyon. Ang ultimato maginhatag sang pinakakontrobersyal nga police official Lieutenant Colonel Jove Espinido sa mga nagabaligya o kon nagasinghot, nagayop-yop sang illegal nga droga. Natapos na. Bagod natapos na ang bulan sang Enero. Subong bulan na sang Pebrero. Wala na sang solo surrender. Wala na sang polo pasensya. Karan dapat na ipang-arangka. Ang balita nga nagkuha atensyon sa halos taran, amo ang operasyon ng pamunuan mismo ni Espirido kagabi,
Sa ginakilala kag ginbansagan naman gani nga lugar nga among bagsakan sa illegal nga droga, ang Barangay Banago, ina-base niya sa observation sa kalabanan. Ang mga subject ay sobra pa sa pantat nga isda nga danog, sobra pa sa asayte, kag sobra pa sa manok nga ila-ila ay nagpalagyo ay madakpan. Una sa balita, una sa aksyon. Kung sa mga Tagalog pa, nakapuslit. Si Spinedo nagsiling for the first time. Kung sa mga kanta pa ni Kino Logensi, for the first time. Sa unang higayon, siyang napalagyuhan sa mga tao nga subject sa iya sa operasyon. Ayhan ini nga mga tao nagabat sa naman balasang kakulba. O kung basi wala na sa nabatsagan kag subong. Magluwas nga nagangirit kag nagabaringisi nagaharak-hak pa. Bangod sila nagapalagyo. Nagbasi kung naga-expand pablas niya sila ni. Kaya napalagyuhan nilang isa sang supog nga pulis magkampanya batok sa illegal nga droga mo. Kasi may paaman pa nga paniwalaw. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang balantayan dire kung ano ang madason, ano ang masunod. Basi kibot na lamang ki ang bakulod nun. Nga sa pila kaadlaw mga kaaksyon, may ara na sang magahaplay nga patay. Una sa balita, una sa aksyon. Pareho lamang ini nga daw ginahangkat gid sang sering nga mga durugistang kapasidad ni Espinido. Si Espinido nga mismo si Presidente Duterte amo ang nagpadala siya sa Bacolod. Bacolod nga kon si Espinido ang pahambalon, may bansag na nga Siabulay City. Una sa balita, una sa aksyon. Ano bagid ang ibang sering nga balita lokal, ginaduso nga Bacolod ASF Ordinance nakalusot na sa ikaduwa nga pagbasa. Way man ni siguro sang mamalibad ni sang sering sahi sang ordinansa kay para ni tanan para sa kaluwasan sang hindi lamang sapat kundi kaluwasan man sang mga pareho naton nga tao. Angot ini posible sa damlag lang gin pasangkad man nga provincial ordinance ang gobyerno provincial man sakop ang syudad sa Bacolod sang Negros Occidental mo. Di dapat suportahan, dapat opdan ang ordinansa sang probinsya kag ordinansa sang syudad. Samtang may pila ka mga pusil, may rifle, grenade pa, granada kag pusil, din turnover sa apat ka mga police station diri sa syudad sa Bacolod. Din naghalalin ini nga mga armas maka-aksyon. Damo armas Bacolod daw. Damo armas mga tao dis Bacolod. Sabahin naman sa nga balita nasyonal, novel coronavirus sa Pilipinas. Hindi lamang kululbaan kundi nag-utas na sang kabuhi sang pipila ka mga pasyente. Ang balita nga ulihi isa ka pasyente nga ang ginabatyag niya simptomas sang coronavirus napatay. Napatay hindi bangod sa virus kundi patay bangod sa pneumonia. Una sa balita, una sa aksyon. Isa lamang ini siya sa 215 ka mga patients under investigation o ginatuwag nga POIs sa posible coronavirus infection. Napatay siya kahapon na Webes. Suno sa Department of Health spokesperson Undersecretary Eric Tayag. Ikaduwa na ini nga pagkamatay sang PUI. Ang unang nga kaso na patay atong 29 anyos ba nga Chinese national dagod man sa pneumonia. Pero sang ulihi sa ginexamine hindi man novel coronavirus. May report pagani nga may HIV ato sa isa man kasahi sang virus nga budlay man na bulngon. As of subong Biyernes, ang DOH naka-record na sang 215 ka mga PUIs. Lakip ang 3 ka mga kumpirmado nga kaso sang coronavirus.
Ang 57 negatibo sa nCoV. Coronavirus ng nCoV, novel coronavirus. nCoV slipod katawag. Ang 155 nagahulat pa sang laboratory results. Sa pungsod China nga maniginhalinan sang virus mag-action. Grabe, sobra na 600 yang infected. Kagamayara sang sobra pa 30,000 ka mga tao na apektuhan kag ti subong ginapanilagan. Una sa balita, una sa aksyon. Amo ning ginasiling naton nga maning pinakabudlaya kontrahon kung gera ang tagahambalan, payo ilang gera tawo versus tawo. Pero iniya gera ang kontra sang tawo, virus ang ginatawag nga kagaw. Way pasang na determinar nga bulong. Sus ka tuman ka makalalibog ini nga sahi sang problema nga naglanog sa madamo nga nasyon, damo nga pungsod, lakip ang Pilipinas. Ano pa giniban sa nga balita? Iba naman nga balita. Ay, parmi malang coronavirus, aber balitang pinulis naman. Una sa balita, una sa aksyon. Pinulis nga balita, isa ka retirado nga opisyal sang pulis nga naganegosyo sang video karera. Ang natuwag planning nga horse racing video game operation. Dakop bangod sa pag-bribe botselingon na nagtag sa suhol sa isa man kaparihon yang opisyal sang Philippine National Police Integrity Monitoring and Enforcement Group. Abi mo din na pag-atag niya sa suhol, sunod pa mismo sang Kampo Krame. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action reports, afternoon edition. Si Police Retired Police Executive Master Sergeant Brigido Kapioan. Yang apelyido Kapioan. Ining Kapio bala nga si APIO. Dason das, dason an nga IN. Kapioan. Nagtanyag siya sang 10,000 pesos nga bribe sa team leader sa nga PNP IMEG sa Camp Krame kahapon sa hapon. Ining si Kapioan una nga nakabaton sang impormasyon nga ining operatiba sang kapulisan sang IMEG among ginmanduan nga magabulig sa PNP Anti-Illegal Gambling Drive. Sa natalanda nga bust operation nga ang subject iya video karera sa Quezon City. Ang negosyo sa ning retired police ang maning subject sa bust operation. Ambal ni PNP IMEG spokesperson na Police Captain May Ann Cunanan. Si Kapioan nakakuha sa sang contact number sang leader sang raiding team. Kaga nag-ayo siya kung pwede makakita ay sila sa kapihan sa sulod sang Kampo Krame. Pagkita ay naghatag sang 10,000 pesos nga kwarta sa team leader para nga iya sa nga video karera operation hindi pag i-operate. Man tanda man ugaling tanda kag wala magpadala sa iyang team leader resulta gindakop kag subong nagapanghilamos sang kasong pagsupak sang Artikulo 212 sang Revised Penal Code o kon corruption of public official. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action reports, afternoon edition. Man balaan na gid nga illegal sigihon, balaan na gid nga subong ginhawa na gani sa mataas nga pamunuan sang Philippine National Police kag ni Presidente Rodrigo Duterte. Kapaayo sang imahen sang ato sa kapulisan karon laktan pa sang tinunto. Mayon na lamang nga wala magkagat ang gintanyagan nga team leader nga pulis. Ibutang ta kung lain ang hepe sang PNP kag lain ang presidente ayhan ini natukiban. Una sa balita, una sa aksyon. Kamangkot lang na sang sari nga palatuntunan. Bagod damong nagsugid nga kung wala magpresidente si Duterte, damo-damo gid nga mga pulis ang kunta ni milyonaryo na ang balay bungalow pa. Bangod sa rakit wala tuo, bangod sa ganit bukid baybay. Hindi gid man taran damo man ya pulis nga mayo magserbisyo sa mga tao. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:21 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Mga Pangulong dinalan mga balita.
Inyo nabatian dari sa palatuntunan Action Reports after Edition. Unahon tayo balon nanong sitwasyon sa trapiko sa mga mayor nga dalanon na labayan sang patrol. Traffic reports. With Action Jan Diaz, asundan mo yung hapon please kabin. Tapos ang mga pagbubo sa medyo madamol-damol nga ulan sa palibot sa surat sa Bacolod sinigi lamang hapon. Sinigi matriyon makakson ang ato sitwasyon. Panahon ang ato bagabalan nagbalik na sa normal. Ang manay na yung panahon sumagulog-aluuman ta sa gihapon ang aton kinangitan importante makakson na guntat ng pagbubo sa ulan. Hilway na nga mga panglakaton ang aton tanan nga makakson sa mga dalanon ang pinanaton nga makakson. Nga nagalakaton man gidamang especially kung nalalakton gidamang balang ilang tagsa ka mga patulukan. Ding area makakson sa Dalan Araneta, particularmente na maling sa may area naman sang Dalan Rosario Araneta, pag makakson along dari San Sebastian Araneta, dire-diretso makakson sa Lozoriaga Araneta, drama na makita ng tuman karako ang damo. Naton nga makakson nga nagapanglakaton sa Dalanon, maramo man makakson ang nagahulat sa kilid sang dalan sa wating pasahero nga salakyan. Makon mo makakson nagasinumbali lang karon nga po, nagaginutok lang ang pila ka mga pasahero nga jeepney bangod sa karamuon sa mga pasahero nga nagkasakay. Tabanan din makakson may mga bakintol na mga kagamitan. Of course, di papauli sila man tagsa kamaurukan. Ay baluan makakson. Thanks God, it's Friday, TJIF. Sa tanan nga makakson. Tempo ini nga nagapinauli naman ang atong tanan nga makakson sila tagsa kamapulihan. Lamin niya itong nagapuyo sa tuwasang Metro Bacolod. Makakson kung dalaga sa trapiko ang atong pagabalan sa palibot sang sunad. Pinaka mga dalanon dari nga nagasuperer karon hapon sa moderate heavy to heavy nga sitwasyon sang dalaga sa trapiko. Isa drama kakson nga na-mencionar sa Bacolod Traffic Authority Office ang area naman dari sa Burgos, Lacson, Kakson. Ang area nga ini, ang lugar nga masaming bulubugat ang traffic, lalabot nga daan nga mo kinialagyan sa Luzon tanang nga mga salakyan. Ribado man o kundi pasero nga salakyan. Di man ang iligwar mga kakson lapit sa Corazon, Luxen, Monterribano, Memorial Regional Hospital. Ano pa ako nagkakatabok kong kaisa? Bilang road protocol makakson nga kung may magabot yan ng ambulansya miski magkinano kabugat sa dalagan sa trapiko dapat po naon ginapalusot manong nasod yung nga magakson may mga panyap kung kaisa nga nagagkonses o ka nagapinonsok ang mga salakyan nagatugas sa mabugat nga dalagan sa trapiko especially ang ruta makakson gikan sur pa doon norte nga bahin sa sunod sa Bacolod may haraman makakson ang ruta sa mga salakyan gikan na norte pa doon sur moderate heavy man ang traffic situation ang pila sa masalakyan makon mo grabot sa tubang bala sa isa na nagkabulutuan medical school tupad gidamang sa regional hospital mga kakson samtang naman ang pila sa masalakyan kika naman rin sa sur padulong norte nagalabot na o sa intersection man sang Danangalo Lacson kung magamo silang sitwasyon mga kakson ang kakatabo diri is mas kakabugat pagid talagang sa trapiko, especially kung nagikan sa west, east rather, nagikan na sidlangan, pagdulo nakatundan, from Bukid, dulong baybay nga direksyon mga kakson. Isinalanton aton nga rason pagod sa volume sa mga salakyan nga makita naton sa Dalanon, nagasinumbalik karon nga hapon. Ang Dalan Araneta kung naton balikan mga kakson, pinako din naman nga monitoring sang bitaw siniman nga hapon nagasuprer na sang moderate heavy to heavy nga traffic situation eredri sang Lizares Araneta makakson dire-diretso padulungan area sa Magsaysay Araneta isa diri kinakita naton kumo although nga ang iba nga mga motorista nagapinasaway gitman nga nagalabay nila sa flyover mga tipasero nga jeepney kung kaisa kung hindi bala mabantayan sa traffic enforcer mga 5 nga motorsiklo magabukat ang traffic may mga salakyan na naman nga nag-cross from mall sa Gaisano pabalik dari sa may area sa right portion mga kakson kung paso sa downtown area ang imo pagambalan dapat siguro ina nga ang akong sistema sa traffic o ambalan mas maplastar sa ato naman nga mga otoridad dari sa mga kakson ang Lacson extension moderate heavy masagyapon ang sitwasyon sa dalagan sang trapiko karon man nga hapon ang area man diri sang Taguling Road paglalabay sang patrol medyo traffic na darang area, no? Tamo sining oras, buhi nga daan ng mga estudyante. Pero malulang dra sa tanan nga nagadabay, inay lang, ha? Kaya may school zone, dra makakasong kayo na, ako magasinumbali lang. Ang mga salakyan nga nagadabay dala, especially mga single nga motor, may mga tricycle man, pero even mga bus, wala mo lagpo ang masalakyan, na, o lang kadumdum yung national highway, kung national road, ang ilaman nga ginaagyan. Isa din katalalupang doon mga kakson na paibalo biyernes karon maramo posible ang mag-night out Friday night kun bagay isa sa madulungan nila dala sa NJC paibalo sa tanan ng mga motorista ongoing dala sa gyapon ng construction bakbakanay so asandalan
Tipo doon katapusan doon mga kagsyon area, posible ginapalis o furnace pa Manila mga kagsyon dala. Ang ginakonstruct nila nga drainage sa tunga dala sa circumferential road. Mayara pa dala mga backhoe, aras nga sundalan, mayara mandala nga butang nga traffic railings nga para hindi ka maglapaw. So kung ikaw hindi masulado o kung sa ulado ati ang dala nun dala circumferential road, kung dala ka nagalabay karon niya po, medyo maglupadayan ka, dapat oblaan mo, nahinay lang kay kabalog kang ginakayon sa dagit sa likuan la. Halin ka dali sa entrance ang exit sang NCC. Dala na dampi sa intersection nga ina. Dala ginakayo ang dalan mga kaksyon. Mo na, ang pinakuli naman ng sitwasyon kadalagan sa trapiko at pagkabalaan sa palibot sa Sunad sa Bacolod. Karangkit lamang nga hapon, mga kaksyon ini nga dalagan sa trapiko. Ang sa gihapon, bukos kinatulong sa inyo sa Zalton Plus Herbal Soap. Ang Zalton Plus Herbal Soap, ini 100% natural puro-puro herbal. Patilo sang cookies kag safe na safe. Ginaganaga na pagulang sang inyo nga panit, tagadula man ini sa minasma. O kanang panit-panit sa inyo guya, nagabuman sa magdamo sang acne. Bungkod kag pilag ka mapinalian sini. Paagi sa Zalton Plus Herbal Soap. Solve ng problema with confidence pa. Ganun pa rin sa pagkaksona. Pagkas ang Zalton Plus Herbal Soap sa pinakapit na butika siya tagsa ka mga lukara. Rekta sa batol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa batol sa Action sa Bacolod Action Radyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una
una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Saan anong ang kalintangan Responsable na pagbalita Pagdahin na ipalangnan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Madayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa mga high blood, sa mga diabetic, aton permigid ginarekomendar ang Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Tandaan nyo gid sa mga way pa nagkatumar. Sa nga Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, testingay kay ako gid ang makapapatuod nga nagahatag sa alibyo sa inyo sa dingay kayong lawas, labi na sa mga diabetic kag high blood. Amon ni sa gidatawag nga ang milagroso nga kapsula. Sa simple nga tawag sa aton di manunggal. Ano ba lang manunggal? Damo-damo na sang pwede hagan-hagan nga lain batsyag sa ato sa nga lawas ang manunggal. Damo sa mabulong niya. Masolusyonan gid ang inyo sa nga problema. Plus ko nga palang luyang lawas niyo, tinawib lang Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen kay makabulig gid ini. Pwede mabakal sa RX Drugstore, Mims Pharmacy, Caro Pharmacy. Kag sa ibang nga butika sa inyo sa nga lugar magluwas sa Panyawan Herbal Capsule yaraman ng Panyawan Liniment kon muscle pain ang pagahambalan. Panyawan Liniment kag Panyawan Herbal Capsule tanan himo sang said marketing. Una sa balita. Una sa aksyon. Ang syudad sang Davao na labutan naman sang African Swine Fever nga balatian sa mga baboy magkaksyon. Mayara sa masobra 2,000 ka mga baboy ang natalana nga pagapatyo dito sa Davao. Kasunod sang ASF outbreak. Ang Livestock Bagsakan Center sa Davao ginsiraman. Si Presidente Rodrigo Duterte nagmando sa tarantaran nga mga ahensya sang gobyerno, mga local government units, mo sa lingon from province, municipalities, cities, nga tumanon ang ginpagwa nga protokolo kung dapat sundon nga himuon para nga matapna or mapaganhagan man lang ining ASF mga kaaksyon. Ang provincial government sa Negros Occidental damlag lang. Agi sa kay Governor Bong Lacson nagpagwa sang memorandum nga nagapasangkad sang banning pagdumili bila sa buhi nga baboy, karne sang baboy, food items, iban pa sa nga produkto nga mayara sang karne sang baboy halin sa Mindanao. Subos sa lingon, hindi lamang Luzon, kundi pati na ang magahalin sa Mindanao, indigid pagpahanugutan nga makasunod diri sa Negros Occidental. Una sa balita. Una sa aksyon. Makonsumo kita baboy, dapat diri lang halin sa Negros Occidental. Kay free gyapon na sa ASF kabay parang pabilin lamang ni nga ASF free ang ato sa di probinsya. Ang surad sa nga Bacolod naman ginadoso nga Bacolod ASF Ordinance, may ordinansa man din sila. Nakalusot na sa ikaduwang pagbasa sa sangguniang panlungsod. Action Radio. City Hall Report. Detalye sang balita aton pamatian sa report ni Axon Dale Salazar. Axon Dale, mayong hapon please kabin. Action Mar nakalusot na sa second reading ako ni kadwa nga pagbasa hining ginaduso nga Bacolod African Swine Fever kon Bacolod ASF Ordinansa diri sa may syudad sa Bacolod. Action Mar kung madumduman ang Bacolod City ang may task force man sa ASF pero ini siya ang gin-base gid lamang sa executive order ni Mayor Bing Rasona kagin pahig din ni City Councilor Wilson John Gamboa Jr. ang author sa sining ordinansa nga mas may Action Mar nga mangin permanente ang ining task force paagi sa isa ka ordinance
Force ay hindi lamang mag-base sa executive order nga ginpapanaog sa alkalde Action Mar magluwas sa sining Bacolod ASF Task Force ginaduso man ni Councilor Gamboa kag na-include man sa sining proposed ordinance ang emerging kag re-emerging livestock infectious diseases task force ngin kaso kami mga balatian sang sapat nga makalalaton Action Mar ang ini na nga task force amo na siya ang i-convene kag i-reactivate kag hindi na kinahanglan na magtukod sang panibago na naman nga task force para mag-address sang sining mga emerging kag re-emerging livestock infectious diseases Action Mar. Ang alkalde sa Bacolod amon siya magapungko bilang chairman sa task force tapang vice chair naman ang city veterinarian sang syudad Action Mar. So expected by next week ipasulod din sa third reading kag maprobahan kag inina ang ipatuman kag magakonvene ang task force. Sabay naman sa Bacolod ASF task force nga based sa papanawag ni Mayor Bing executive order nagrecommend Action Mar si Attorney Godwin Nefras ang vice chairman sining task force kay Mayor Bing nga magpapanaog sa executive order nga dagadumili sa pagpasulod sa Bacolod sining mga pork kag pork products gikan sa Mindanao ni matapos ang reported ASF dito sa may Banwasang Don Marcelino sa may probinsya sang Davao Occidental. Aring tingog ni Bacolod City Councilor Wilson June Gamboa Jr. Now, we will create each one, a task force, and this will not include only the ASF, the Asian African swine flu, kundi dalaman ini mga emerging and re-emerging livestock diseases. Kay tungod nga grabe na subong mo. You know what, ang pambalat nagakatabo bla subong, biskan human gani nga mga diseases gani gay re-emerge kag-emerge bago. But silingan, Councilor, if may mga news about panibago na mga diseases sa makasapatan, the council sa niya ang ma-work for that campaign. Yes, correct. The mayor can immediately convene this council. Hindi na kinahanglan nga mag-react pa kita o call for a task force, kundi back na siya by an ordinance. Ang mayor will still sit as the chairman. Okay. Tapos ang iyang co-chairman niya will be the city vet. Dapat yan ang pagpathag ni City Councilor Wilson Gamboa Jr. Balita gikan sa Bacolod City Government Center ang action niyo. Action Dale Cesar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Las 5:38 Action Radio Philippine Standard Time. Kaya na follow up kita nga balita mag-action angot ni sa Philippine National Police. May report nga may isa ka opisyal gin-relieve kag gin-papanaugan sang reassignment na nun Anong giyaw-giho subong sang Philippine National Policeman? Ang mga Pinoy mahiligid magkape sa aga sa hapon kung kaysa tubtub pa maggabi. Apang masami nagareklamo sa pagsaka sa ngila Asia kon masabi nga pagsulab sa ngila sulok-sulok. Sa mga coffee lovers, hindi na problema ari na ang Santon Plus Coffee Mix. Ang kape nga himo sa Soya Santos kag Balonggay, may kape ka na healthy ka pa. Ano pang ginahulat mo bakal sa Santon Plus Coffee Mix sa pinakamalapit nga tindahan sa inyo lugar. Una sa balita, una sa aksyon. Buwan-buwinan tanang ato sa ring gabaritor sa live stream ho. Ami Antonia Gapaskin, pakigarit po sa tambayan inasal Coronia family and Paskin Gapamatia. Tintin Suogon Brillantes Brillantes family, kay Orex Suogon, Lola Consing Dorias ang Porokmarang, Barangay Mandalagan, Susan Cabalfin, good afternoon, bisan na Arico Silang Cavite, galang tawagin ko permisi nyo sa nga YouTube, greet ko lang Yang Was family, sa San Lorenzo, Gimarasca, Mrs. Manilin Cabalfin Altea, sa nga Odyong Moises Padilla from Susan Yang Guas sa Cabalfin. Salamat, God bless. Jose Mong Caltorilla, Pinky Jaime, greet lang kay Lolo Longino nga nagatutok gid sa pagpamati sa imo sa nga programa. Pakigreet lang sa family Jaime palata kag Indonesia ga pamati gid diri sa Porok Saisi, Barangay Tanawan. Jonathan Calves Pamposa, good evening. Monitor lang Kenneth Valencia, si Eagle Eye, thank you. Ang iban balikan naman Dugay. Una sa balita, una sa aksyon. Tato sa nga pagpanumalik balikan tang report sa patro kag report sa bahin sang BCPO matapos gid lamang sini.
ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Saan ang aksyon? Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Alas 5:44, standby kay may ara kita sa ginagkonformar nga balita mga ka-aksyon. Ang uton ni sa pila ka mga opisyal sa PNP. Ginsaylo. Nanon eh. Ari na pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo. Abakod kag nagabalanse sa mga sistema sa ato sa nga lawas. Evergreen Herbal Capsule mabakal sa mga butika malapit sa nga lugar. Magtumar adlaw sa Evergreen Herbal Capsule ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Information may kantaran sining relief order kag may reassignment pila ka mga kilalang opisyal sa PNP. Action Bray sa piyag kalinya. Action Bray, please come in. Yes, Action Mar, may hapon gin-confirm ni Lieutenant Colonel Joe M. Malong ang spokesperson sa Region 6 ang PNP nga gin-relieve na diri sa syudad sa Bacolod si Lieutenant Colonel Joe Bispinido. Uy. Oo, mag-ingay mga adik. Kakilibo tao. Action Mars ang Pebrero 5 ginpapanaogan ni siya sang order halin mismo sa Central Office ang PNP. Kag pagpanahog sang order dira man mismo nga adlaw transfer gid Action Mar.
So, ang iyang bagong assignment subong dito na sa opisina of Office of the Chief PNP sa Campo Crame gid mismo. So, 7 na subong, 2 na kadlaw nga way na siya diri sa syudad sang Bacolod Action Bar, ano? Sa kung anong mga rason, suro kay Malong, wala gid sila ideya, basta nagbaton na sila sang order, halin dito ya sa National Office. Aring confirmation ni Malong Action Bar. Sir, may na siya, relief order na siya, pero ang nag-issue is National Headquarters naman. So, ang order is February 5, ang effectivity niya is February 5, 2020 man. Anong ma'am? Wala kami, sir, kabalo kung anong rason, sir. Ang ginhulugan na kami order, so hindi kita mabukat kung anong rason niya ang i-assign siya. And by the way, sir, ang iya nga, bago nga unit, subong under na siya sa OCPN, Office of the Chief PNP. Dito sa Campo Crame na gid. Yes, sir. Action Mar, amo nang portion lang sa interview naton kay Police Lieutenant Malong, kay Lieutenant Colonel Malong, ka-limited sa iyang information. Bisan gani kung sinong ibulos diri sa Bacolod sa posisyon nga ginabiyaan ni Spinido way pa siya sang ideya. So by effective February 5, 2020 po silingon epektibo sang Miyerkules pa. Pero kagabi nag-operate pa ni sa Nebla? Gani do na palagyo. Maybe siguro way pa nabaton Action Mar. Oo. Ang order basi siniya lang nga adlaw ginabaton kina palagyuhan pa sa gapon sang tatlo mo. Gani. Oo, so base kay naya lang nabaton, kay si Spinido mismo siya Feb 5 nila nabaton ng order, pero tiyan mo na wala siya kabalo ko nung next basagin padala diri sa Bacolod Action Bar. May natamdan ko Action Bray, do ko na mo inisa, ginisip-isip ko ang na-relieve from kag i-reassign sila sa amo ni mga 15 lakbilog, tiyari din kala ni Spinido, maniguro? Oo, muna sa Action Bar, medyo damo, pero nag-focus kita kay Spinido, dadwa sa Pro 6 diri mo. Ang ginkwan so nakakuan kita diri sa Bacolod, so siya isa sa sining madamo lang agin pang reassign sa naglikan nga Pebrero 5 Action Namar. Sama naton sining nga flash report with Action Brian, more than report una sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Report! Tuman ka makalilibog ini makaksyon. Doon nga ang rason na. May rason nimo. Kung nirelieve ang isa ka opisyal sa pulis sa ilo, papanaugan sang reassignment. So, 15 ina sa kabilog makaksyon, duwa halin sa Police Regional Office 6, Kamati, Western Visayas. Isa dara si Lieutenant Colonel Jovi Espinido. Dito siya sa ilohon sa Office of the Chief PNP. Una sa balita, una sa aksyon. Kagabi nag-operate pa ni si Espinido sa Barangay Banago na palagyuhan siya sang 3 ka mga subject sa buy-bust operation. Kung madumduman mga kaaksyon nga sang Oktobre tuig 2019, ining si Lieutenant Colonel Jovi Espinido gin-assign bilang Deputy City Director for Operation sang Bacolod City Police Office. May mga operation gid man siya nga ginpatigayon, pero isip-isip nato no October, November, December, January, 3 lang ka bulan si Espinido dris Bacolod. Kasi kung may mga plano pa ni sa nga waay mapatigayon, sa bagay, hindi ka makareklamo Dapat tuman ka sa kunaruman nga mando or order sang imo sa nga superior or mataas nga opisyal nimo. Ang bantayan naton ano ayhan ang mangin reaksyon diri ni Presidente Rodrigo Duterte. Kahit si Presidente Rodrigo Duterte among ginasiling nga nagbando gid kay Espinido sa ilo katos Bacolod para solbaron mga problema dito sa illegal nga droga. Ang reaksyon sa Bacolod noon di naman ihamak mo. Bantayin nyo bla. Labi na social media. Ang reaksyon hen masaylo ni Espinido halis pastor. Bantayin bla. Balaon ta ko na nung dugang sa nga detalye karon mag-aksyon sa Action Farming Line with Action Brian Morden alas 6 media tub alas 9 base maiban pagis sa nga mga opisyal aton diri sa PNP nga pwede. Nakasaysay ko na anong dugang sa nga rason kag anong plastada sa ulihi na ano naman nga posisyon ang yata ni Espinido dito sa bahin sang Office of the Chief PNP kasi mayara sang
Isa sa kamisyon bagidla. Kag pabangkot na rin magkaksyon kung balabasi kung maibulos naman kay Espinido deres Bacolod or asiway man. Daw na batsagan ko aksyon El Laredo may gayuhoms bong. Gayuhom nga mga balanyo na ako sinong gayuhom kaluyuhom nga mga dalagko nga tao guro. Una sa balita, una sa atong tatlo nga nakapalagyo gina sa headline ko, di ba? Siling ko base ko nagamarangisi sila to, tinadugangan marangisi nila kayo na relief sa ilo sa Espinido. Wow, sikat mong tatlo ba? Alas 5:51 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Kasig bisang oras na mo. Abi na tanin, no? Vitamin D3 ka man, Life Extension Vitamin D3. Pilion yung Life Extension Vitamin D3 con Vitamin D3 ang pangitan ninyo. Damo na sa mga nagpamatuol sa niya, testing nyo bla. Kaya ang Vitamin D3 importante sa ato sa dingay kayong lawas. Kung way taga tumar sa niya batsagan, mugid mo, nga luya lawas ni mo sa niya, dali katapikan sa balatian, kaganuban nga masakit. Pero kung may Vitamin D3, buhay ka lang niya ginakapoy. Buhay ka batsyag sang lain si mo sa niya lawas. Ang Life Extension Vitamin D3 sa lamang ini sa madabang produkto sang Life Extension Philippines. Bisita ka mo sa ila sa nga klinika kung talatapan na hamtang sila sa may GA Esteban Building, Lacson South, Bacolod City. May libre nga konsultasyon na napagi sa mga medical doctors. Lunes, Tub-Tub, Sabado. Life Extension Vitamin D3. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition.
Action! Firing line! Action! Firing line! Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Nga nag-antos ang imo kato-kato siya mo sa nga panit problema mo balang pilas nga dugay mag-ayo mighty siyang sa base ng maka-action alkaline nga vitamin C makabulig sa pagtapna sa tanan-tanan nga mga skin diseases. Ang mighty C mas mayo komparisan sang Santon Plus Herbal Capsule puno sa anti-inflammatory compounds kag antioxidant properties nagapakupos naman sa mga naghubag nga parte sa atos nga lawas sa Santon Plus Herbal Capsule. Damo na sa mga siyentipiko nga nagpamatuod makabulig pagkupos sa mga naghubag nga arthritis, prostate problem, heart enlargement, asthma kag badaw pa. Ang Santon Plus Herbal Capsule of Mighty C pwede mabakal online, pwede makapadeliver sa inyo sa nga balay paagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusugan Facebook page. Antes ang report sa patrol, Gabaritor Livestream, Philip Anosagay, Chris Mary Alfonso, Ray Edward Di Colongon Histupa, Manjo Arnejo, si Board Member Jeffrey Tobolas ang 6th District, si Roberto Carlos Albuena, Christian Hinovea, makalip sa family, kag mga tagapait relocation sa La Carlota City, si Liz Guabs Villian Himpolaran, thank you, Evelyn Nipomuceno, gapamatigid si Heaven kag si Rodel Alfonso Action Purse, Violis Sorry Gabanitor lang ko di sa Thailand mustan sa Thailand why dia sang ano no sa karwa di coronavirus dawaya waka kay Maninoy kay Tad Ziona Ruiz Abar good PM alas 5:58 Action Radio Philippine Standard Time busy pa naman nga balita with Action Eric Magbanwa. Police reports. Action Eric sa report please come in. Apat ka mga armas lotang aksyon na Marlon kag isa ka rifle grenade ang voluntaryo nga surrender sa apat ka mga police station diri sa mga syudad sa Bacolod. Una nga turn over ni Barangay Kagawad, Junji Hipunia sang Barangay Handumanan sa police station number 10 Action Marlon ang isa ka 38 caliber revolver homemade nga wala inisang bala. Suno kay Kagawad Junji Hipunia sang Barangay Handumanan Action Marlon nga iya inilakitaan sa isa ka lunangon nga dalan dira sa may Purok Lubi, phase 3 Barangay Handumanan kag iya inigil pa kamayo nga iton over sa police station number 10. Sa piya kamayin Action Marlon, ginton over man ni Barangay Kapitan Ricky Mijares sang Barangay Banago ang isa ka rifle grenade nga mayara pa ginatawag ball trap nga inigil surrender man sa iya sa isa ka wala nagpakilala nga concerned citizens. Wala nagpangduwa-duwa Action Marlon si Mijares nga iya iniiton over sa police station number 3 ang nasambit nga rifle grenade nga ginsurrender voluntaryo sa iya sa isa ka wala magpakilala nga concerned citizens. Sa police station number 5 Action Marlon, voluntaryo man surrender ni Jobert Panagsagan sa Hacienda Balabag Barangay Granada ang isa ka homemade shotgun o consulpak bilang kabahin sa kampanya sa kapulisan kontra sa lost firearms. Ginpasalamatan ni Police Captain Ayan Christopher Masangkay ang pagsungka ni Panagsagan sang homemade shotgun nga inidelikado pa kung siya ang makitaan kag mahibaluan sa kapulisan nga nagahupot sang armas lothang. Samtang Action Marlon, voluntaryo naman nga surrender ni Barangay Kapitan Eli Alcantara Jr. ang kapitan sa Barangay 12 ang isa ka pingan kag iya inigil pa kamayo nga iton over sa kay Police Major Jobel Sedel, hepe sa police station number 1. Ginpasalamatan sa apat ka mga police station ang naging maayong aksyon sa mga concern nga nag-turn over voluntaryo sa armas lothang bagon makabulig ini sa kampanya kontra loose firearms
diri sa syudad sang Bacolod. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. There comes a time. Alas 6, Ono Action Radio Philippines Standard Time. Iban nga balita way tamalabutan tutok sa Action Farming Line. With Action Brian Moroden, Lasay si Media, Top de Balas 9 ang gabi. Inyo pala tuntunan Action Reports Afternoon Edition. Magabalik buwas, magasunod na Action Balita Evening Edition. With Action Dale Salazar kag Action Antifesor. Opo direct Action Henry Spulgar with Action Elway Dutelio sa Technical Control. Ako naman, Action na Marlon Hedboy. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,